Nagbandam ang Maritime Transparency Group nga SeaLight matapos gin-claim kaginpalapdas ang pila ka Chinese scholars nga kabahin sang China ang probinsya sang Batanes. Sunod sa SeaLight, ginpahayag ini sa isa ka symposium sa Guangzhou, China sang Hunyo 30 sa diin ginangkon sa mga Chinese researcher nga wala sa nagakaigo nga legal kag historical nga basehan nga iya sang Pilipinas ang Batanes. Ginsiling Manila nga ang Batanes isa ka natural geographical extension sang China paagi sa Taiwan kag nga ang soberanya sini nga isla yara mismo sa China. Gininsister man sang China nga hindi valid ang Japan-Philippines Maritime Delimitation Negotiation sa area. Apang ginpatod sang SeaLight nga wala pa sang opisyal nga pahayag ang gobyerno sang China nga nagaangkon sang Batanes. Dugang pa sang grupo posible nga kabahin ini sang ginatawag nga lawfare ukon paggamit sang legal nga mga argumento kag akademiko o kun akademiko nga mga pagtuon agud mapalig-on ang pag-angkon sa isa ka teritoryo bisan nga wala sang formal nga deklarasyon. Suno pa sa SeaLight, ini nga mga pahayag mahimo gamiton bilang rason sa pagpatrolya sang China sa Batanes. Naibaluan nga ginhiwat ang symposium pagkatapos sang ginpatigayon nga Japan-Philippines Summit sa diin ginpalig-on sang duha ka pungsod ang kooperasyon sa seguridad kag sa mga isyu nga may kaangtanan sa teritoryo. Nagtambong sa mga symposium sa China ang mga scholar halin sa Jinan University, Chinese Academy of Social Sciences, Nanjing University kag iban pang research institution sa amo nga pungsod. Ang Batanes amo ang pinaka-norte nga probinsya sa Pilipinas kag nahamtang sa tunga sang Luzon kag Taiwan malapit sa Bashi Channel nga isa ka importante nga alagyan sang mga barko. Bangod sang estratehiko nga lokasyon sini padayon nga nagadako ang atensyon sa Batanes kadungan man sa nagadako man nga tensyon sa Taiwan Strait.